Sa number 10, LPA sa sulod sang PAR, isa na ka bagyo. May isa pagid ka LPA kag isa ka bagyo sagwa sang PAR. Ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang isa na ka tropical depression o kun mahinay nga bagyo. Gintawag na ini nga neneng. Yari ini sa 1,035 kilometers east sang extreme northern Luzon kag ginapaabot nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas kag magadiretso na pa Taiwan. May ikaduha pagid nga LPA pero yara pa sagwa sang PAR. Yara naman ini sa west portion sang Cagayan kag gina-forecast man nga hindi ini magsulod sa PAR kag marekta pa China. Kag ang ikatlo nga bagyo yara pa sagwa sang PAR east sang northeastern Mindanao. Bisan hindi maglandfall sa Pilipinas ang bagyo, ginabutong sini ang habagat nga amo ang nagadala sang ulan sa malapad nga area sang Luzon, Western Visayas kag Negros Island region. Posible pa ang mga pagbubo sang ulan sa Negros tubtob sa Miyerkules.